ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba apang kamo makasimba gihapon makapasalamat ka makadayaw sa Dios kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan
5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 4 or 8 minutos na nakalipas sa takda ang alas 2 sa hapon mga kabombo. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa liwatin ng inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Miyerkules, Petsa 3 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021 o kung tuig 2021. Sa aton sini mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga kabombo? Sa mga nakatuni na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sini nga radyo. Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ng Pilipinas kag bugos ng kalibutan. Sa mga enjoyment din sa ilang sinitag sa ka-cellphone, hello. Ilang sining nga cellphone nga gin-downloadan sa aton sa Bombo mobile app. Crystal clear nga live audio streaming. Pero sa mga wala pa na downloadan ang ilang sining cellphone sang Bombo mobile app mga kabombo, download din na ninyo agad nga ma-enjoy ninyo kami. Bisan diin pa kamo magkadto, bisan ano pa ang inyo siniiya nga ginahimo, no? Kag kadto kamo sa iban abing nga mga lugar, wala kamo abi sang monitor, wala kamo sang radyo dira. Pwede gid, no? Pinaagi sa aton siniiya nga mga cellphones. Dapat well-equipped ang inyo sini nga cellphone, embedded ang aton siniiya nga Bombo mobile app mga kabombo, no? Agod nga okay gid, no? Para nga mangin ang inyo sini nga pag pamati, no? Bisan ato kamo sa iba na pungsod sa gihapon ang Bombo upod ninyo, no? By the way, sa mga nagpadala sa ila si mga kasaysayan, salamat gid, no? Ka ginaagda namon kamo nga magpadala man sa inyo si mga true to life stories. All you have to do, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, ang aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man sa aton siniiya nga Facebook page, ang Facebook page ang DYWB Bombo Radio Bacolod. I-private message, hindi gani sa inbox. Kag subong man, pwede gid sa akon sini nga Facebook Messenger, sa FB Messenger ni Miss Jazz. Subong man, pinaagi sa aton siniiya nga pagsulat, no? I-address sa aton sini nga kahapon lamang program, no? Care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Okay na kamo dira, magpulo pahuway lang gid anay, no? Magulo unwind. By the way, good afternoon and happy listening. I was so happy yesterday, no? O kung sa diin kung wala na kita sang office, ang obra namon sang bana ko magalagaw-lagaw sa mga nagabaligya sang tanom.
Kag kung may nagabaligya sang tanom, kanami ba lang nga maka-ulo-unwind ikaw, no? Makalalulantaw ikaw sa mga tanom. So, I was just so happy nga ang isa dito nga nagabaligya, Bombo listener, ged. Especially sa kay Mrs. Maria Violeta Cordon. Si Nanay Violeta Cordon, 72 years old. Manog 72 anyos na sa maabot nga Nobyembre 6, no? This coming Saturday. So, advance happy birthday sa imo Nanay Maria Violeta Cordon, 72 years old. Kasi manwagid taga Bago City, no? Sila ya taga Tabunan, Bago City, no? Baw, hindi man baya kompleto ang adlaw kung hindi makapamati sa Bombo Radyo, no? Kalakip na din ang atong palatuntunan kahapon lamang. Siling sang bata niya, Nay, si Miss Jazz bala galabay-labay na di permi kay nagabakal sila sang tanom. Pag-greet man ko kay Miss Jazz ay. Sige. Nanay, Mrs. Maria Violeta Cordon, 72 years old, sang Tabunan, Bago City. Good afternoon. Pati ang apo, ga panugid ang bata ni Nanay Violeta Cordon. Pati ang apo nagahambal nga kung pamangkuton kuno ang apo sang anong paborito mo estasyon, mambal malang na siya unahan sang magapamangkot siya basta ano gani basta radyo mambal na siya Bombo, no? Masinggit ang isa ka tuig kag 7 ka bulan nga apo ni Nanay Violeta Cordon, no? Basta radyo singgit na san Bombo. 1 year and 7 months old na si James, si Toto James Patrick de la Cruz. Baw kasinggit man siya basta radyo Bombo, no? Isa pa lang nakatuig manugduwa kamakon mo na, no? Kanami isang pamatyagan mo bala nga amo na halin sa lola, hasta sa kabataan, hasta sa apo. Bombo Radyo ang ginapamatian kag suking-suki na ged, no? Thank you so much sa pamilya Cordon dira sa may Bago City na binigid sa manog birthday this coming Saturday, November 6, Mrs. Maria Violeta Cordon. And of course, today, happy birthday, first birthday man, sa amon sining Bombo baby girl, si Inday Baby Viel Burgos. Wow, happy first birthday, Baby Viel. Wow, daw amay gid daw ginpiha ka itsura. Female version ni Bombo Andrew. Happy birthday, Inday Baby Viel Burgos, first birthday. 1 year old na si Baby Viel. God bless you. Of course, kayo humihum gid ang mga ginikanan, no? Si Bombo Andrew, kag si Mrs. Jessica Burgos. God bless you, Baby Viel, no? God bless you, baby. So, sa ibang pagidira nga naga-birthday, happy birthday, no? Sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa liwat, no? Magpulo-pahuway. It's kahapon lamang time na. I know, excited ka mo sa last part ng kasaysayan, True to Life Story, nanday Noemi and Jay sa Negros Occidental. Pero antes pa man, ari aneng aton si pambukas nga bahanon produkto gid sang Bombo Music Festival 2018, mga kabombo, no? Ang ini nga bahanon kanami gid. Kanami sa mensahe arab lang nga panawagan ikaw nga magbag-o na, no? Ako ay nagapati ang tawo ya bisan ano pa niya ka lain, no? Bungos ang circumstansya, no? We cannot blame them, no? Or we cannot blame us kung mag-amok kita sina. Kati wala kita kabalo sang aton siniiyang pagpangabuhi din sa kalibutan ng iban niya. Nag-amo lang ni siya, no? Bangod sang, may bangod ginaya. Pero kita nagapati nga ang tawo ya may tsansa gid nga magbago. San-o kag kon san-o gid man ini ara na sa tawo, ara na sa kay Juan. That is why ini ang bahanon amo gining mensahe, no? Ang bahanon ginatiguluhan, "Hoy Juan," gin-compose kag gin-interpret ni Mr. Joel Bacalares sa Igpit, Upol, Misamis Oriental, mga kabombo, no?
This is the time to change for good, no? Nasa sarili mo ang simula. Yari mga kabombo, during the Grand Performance Nights ng Bombo Music Festival 2018, yari si Joel Bacalares sa iya ambahanon, Hoy, Human! Hoy Juan, itong kanta to ay pampagising sa mga taong hindi pa nagbabago sa kanilang sarili. Sana naman ay magiging inspirasyon itong kantang to sa lahat ng mga tao na gusto pang magbago sa kanilang sarili. At I dedicate this song sa mga taong hindi pa nagbabago. Ito na ang oras na magbago ka. Hoy Juan, magbago ka. Alam mo bang kahit na noon pa man, ikaw at ako'y binansagan. Saan mang sulok ng ating kapuluan, katauhan mo'y itinuturing na siwan. Ano man ang iyong kinagisnan, maginhawa man o mahirap lang, ikaw at ako ay may kapuluhan, may tungkulin ka sa bayan mo. Hoy Juan! Ang nais mong pagbabago, kaibigan, sa kamay mo ang katuparan. Hoy, hoy Juan, ang iyong pagpapasya, konsensya bang may dikta? Hoy, hoy Juan, ang iyong ginagawa, gaano ba kahalaga? Hoy, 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 hoy Juan, nasa sarili mo ang simula. Panahon nga siguro'y nag-iba, si Juan tamad ay naglaho na. Ang sikap at dangal ay natutunan ba, o baka naman ay nakalimutan na? Hoy Juan! Ang nais mong pagbabago, kaibigan, sa kamay mo ang katuparan. Hoy, hoy Juan, ang iyong ginagawa, ano ba kahalaga? Hoy, hoy Juan, ang iyong ginagawa, gaano ba kahalaga? Hoy, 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 hoy Juan, nasa sarili mo ang simula. Huwag ka sanang magtaka kung sa hukuman si Juan ang nakasala. Hustisya na kanyang sigaw, ako't ikaw ang pinaglalaban. Oh, hoy, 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 hoy Juan, ang iyong pagpapasya, konsensya bang may dikta? Hoy, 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 hoy Juan, ang iyong ginagawa, gaano ba kahalaga? Hoy, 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 hoy Juan, nasa sarili mo ang simula. Hoy Juan,
Amo yan to mga kabombo nga aton sinipambukas nga bahanon. Hoy Juan! Kanami isang mensahe, no? Nag-enjoy gid si Ma'am Mercy Alcantara. Good afternoon sa imo, Ma'am Mercy Alcantara. And of course, sa kay Toto Carl Kenneth Cañete, no? Bombo Jasmine hapon, greet lang ko sa mga pumulo isang barangay San Jose sa Banuasang Ibi, Magalona. By the way, Carl, congratulations, no? Kahapon, mo di nagainaw-inaw tong iya siniya nga radyo nga ginpabayluhan, no? So kung may ara ka mo sang radyo nga ginhatag sang iban nga estasyon, AM stations, pwede nyo gidiri mabayluhan, okay? Sang kaangay sini, no? Ang radyo nga wala naka-fixed, wala nakalansang lamang sa isa ka AM station. So sa mga pinalangga naton dira nga tagpalamati nga may radyo nga ginhatag sa iban nga estasyon sa AM stations, no? Nakalansang man sa isa ka estasyon sa ilang nga estasyon o kun wala, pwede gid ninyo mabayluhan diri sang amon siniya nga radyo. Ang amon sini nga radyo nga brand new, nagainaw-inaw, may sticker pa sang Bombo Radio kang Star FM. And of course, may LED light, may flashlight. Pwede pa ninyo iya ma-charge, no? Ma-recharge, no? Rechargeable mga kabombo, no? So, klaro ha, ang amon diri nga ginapabayluhan, amo lamang ang radyo nga ginhatag sa iban nga AM stations. Nakalansang man igna o kun wala, basta hatag sa iban nga AM stations, pwede gid kamo iya makapabaylo diri. Aside from that, wala na, hindi pwede ka pabaylo, no? Hindi pwede ka pabaylo ang nagaburot-burot, ang guba, ang daan, hindi pwede, okay? Hindi pwede. Ang dapat lang pwede ipabayluhan diri ang estasyon nga ang radyo nga ginhatag sang ibang estasyon sa AM band. AM stations lamang. Okay? Na fix man ina nakalansang sa ila sining estasyon o kon wala basta ginhatag sa ibang nga station, pwede gid ninyo mapabayluhan diri. Iniya wala ni naka-fix, no? You are free to do so, to select ang inyo siniya na damian pamatian. And Janet Castillon Villasis, good afternoon sa imo ang Janet Castillon Villasis. Subuman si Cliza Boyo X Sisi. Bombo just patamayaw man sa akon siniyang family and friends sa Capiz, watching live diri sa City of Manila. Si Cliza, or make it Cliza Buyo XCC. Grabe nga ngalan, no? Subong man si Ma'am Asil Cantilier Canson. Good afternoon, Miss. Just keep safe. Aside from baking, I love planting also. I love plants. Kulang gid time ko, bisan ari lang ako diri sa balay. Kulang ang time ko mang-bake, magtanom. Dami, no? It's good bala kay ti pandemic subong. Grabe ang stress ta, no? Ang anxiety, ang fears, etc., etc., hindi naton ina pag sigihon. Kinanglan may himuon kita nga makapadivert sa aton siniya nga panghuna-huna nga naga-worry. Okay? And one is planting. I-anon ta diri ang backyard gardening, no? Mas manami. Mga vegetables, mga ornamental plants, why not, no? Cooking, baking, sa nasilingnaw ni Ma'am Asil Cantilier Canson, pwede gid. Si Jasper. Good afternoon sa imo, Jasper Montero. Ari lang kami diri Mas Jazz sa may Hinigaran. Si Karen Marcos Escosora. Good afternoon, Karen Escosora. Shout out sa taga Barangay Inayawan. Okay, salamat gid sa mga ari man diri si Roblin Cawas Cruz, no? Roblin Cawas Cruz. Ari naman kami diri sa Banwa sang Binalbagan. Kadamo pa diri sa mga nagapa-greet, si Sir Ivan Cerveza, si Tatay Eddie, ang gabugos nga Cerveza family. Good afternoon. Ari anay mga kabombo ang pila naton ka mga panumdom kay pagabasound na naton ang last part, no?
ang nobela, no, nga kasaysayan sa aton sini nga letter sender nga si Noemi, 30 years old sa Negros Occidental. Ila sini nga love story ni Jay, the love story of Noemi and Jay, aton ina nga pagatapuson sa part 6 sa ila sini nga istorya de un amor. Pagkatapos gilamang sini. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kon anuman nga sa isang virus.
Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka Standard time, 34 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. By the way, may ara kita sang pagalawagon nga winner sa aton siniya nga pinakabongga pang last quarter ni siya nga promo sang Bombo Radio kag Star FM. Mga kabombo, no? Ang 1-2 panalo, part 20 ng Bombo Radio at Star FM, balde-balding pa premyo na. May cash siyahan pa. Here it is. 1, 2, Panalo! Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Ari na ang aton sinipaglawag sa aton second winner for today. Out of 3, pagalawagon ko ay kadua nga winner sa week 1 pa lamang, sa ikatatlo pa lamang nga adlaw sang padayon na sa aton sini nga promo sa 1-2 Panalo Part 20 promo, kung sa diin may balde-balding pa premyo, may cash siyahan pa mga kabombo, no? Kung sa diin may 1 milyon ka pesos ang magadaog sang aton siniya nga grand prize nga 1 million pesos sa maabot nga December 25 sa adlaw sang Pasko. Sinuayhan base isa sang mga aton diri nga mga tagpalamati kag mga palasakop, no, diri sa aton area of responsibility kabay pa, no, diri sa aton magahalin ang mangin milyonaryo, no, sa Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines. Ari nang aton sini nga second winner for today, November 3 of 2021. Ang aton siniya nga winner, ginalawag ko ang imo sini nga ngalan alas 2:35. Congratulations, no? Ang iya siniya nga proof of purchase, Silver Swan. Kag ang nag-supervise sang aton siniya nga winner, no, sa iya sini nga winning entry, ang aton sing FDA representative halin sa FDA, ang aton sini nga representative si Sir Rodel Longares, no? So, congratulations taga Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City. Congratulations sa imo, Rachel de la Pedra. Rachel de la Pedra, sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ikaw ang aton siniya nga second winner for today, no, sa aton sini nga daily winners. Out of 3, dalawagan na kaina sang aga, kaga subong, ari naman ang aton si second winner. So Rachel
De La Pedra, you have 6 hours to claim your prizes. Ang imo sila nga premyo nagahulat na diri 500 pesos sa cash and of course gift pack nga nagabalor sang 650 pesos. Okay? Rachel De La Pedra sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City. Now you have 6 hours to claim your prizes. Inilawag ko subong 2:35 in the afternoon, so 8:35 sa gabi, no? Be here before, on or before alas 8:35 ang takna sa gabi. Again, congratulations! So kaangay ni Rachel De La Pedra, mga kabombo, may ara man kamo sang tsansa, no? Bag-o pa lang gid nagsugod ang aton siniiya nga promo. Ang aton sini nga promo nga 1, 2, panalo part 20. Sang Bombo Radio ka Star FM, baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. Sa kabugusan, 6 milyon ka pesos ang total prizes naton. Ega panghatag nationwide. Kag sa grand draw, may isa kita nga paghimuon naman nga milyonaryo. Wala labot sina mga kabombo, grabe pagid, no? Ang aton siniiya nga mga regional prizes, may ara kita sang 4 nga magadaog sang 50,000 pesos. Imagine, Luzon, Visayas, Mindanao, National Capital Region. 4, may isa diri sa aton sa Visayas, magadaog man sang 50,000 pesos. Kag garantisado nga may ara man diri sa aton nga area, no? Sa syudad sa Bacolod, kabugusan na probinsya sa Negros Occidental. Usa din ari diri ang 95.9 Star FM kag Bombo Radio Bacolod. May 3 nga magadaog. Ang aton sa first prize, 15,000 pesos. Second prize, 10,000 pesos. And third prize, 5,000 pesos. Di ano pang ginahulat nyo man? Adlaw-adlaw may ara kita ginapanghatag nga aton si daily winners. Kaangay ni Christine o Rachel De La Pedra, no? Sa ang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Bacolod City, bilang aton sini nga second winner for today. May gahulat diri sa iya nga 5,000 or 500 pesos sa cash kag 650 pesos nga worth sang gift pack, no? Again, ano pang ginahulat nyo? Entra na kamo. For the more entries you send, the more chances of winning and the more chances of becoming a millionaire. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Ari anay ang aton siniiya nga pag tabok sa makadali sa aton sini nga kahapon lamang. Today in History. For your information, FYI, sa aton siniiya nga mga bagong henerasyon, sa aton sini nga mga Generation Y, aka New Millennials. Sa aton sini mga Millennials. Sino ang nakabati, nakadumdum o kung nakaibalo angot sa spacecraft ang ginhingadlan Sputnik, no? Kung may vaccine subong nga Sputnik V, may spacecraft man nga naging famous sadto ang Sputnik, no? May Sputnik 1, Sputnik 2, and Sputnik 3. Kaangay man sa Sputnik V nga vaccine, ang Sputnik ni nga spacecraft ginapanagyahan man sang pungsod Russia, sang Soviet Union. Kaysa kaangay nga petsa subong nga adlaw mga kabombo, Nobyembre 3 sa tuig 1957. Mga 64 pa lamang katuig ang nakaligada. Sang Sputnik program sang Soviet Union. Sa una may nagakatabo nga space race mo sa tunga sang Russia kag sa Estados Unidos. No, sa programa sa outer space, grabe niyang ila sini nga paindis-indisanay, no? So isa diri ang una nga spacecraft sang Soviet Union, amo ini ang Sputnik program, no? Kun ang Estados Unidos may Apollo program, iniya ang Russia
may Sputnik program. So that was 64 years ago, sang ginlunsar ang Sputnik program sa Soviet Union sa ila na sini ikaduha nga spacecraft nga gin pati pa butlo bus nga gin palupad sa kahawaan, no? Ining Sputnik 2 kay may Sputnik 1 na nga ginpalupad sa kahawaan. So ini 64 years ago ginlunsar man sang Soviet Union ang Sputnik 2. Pinasahi ang ini nga spacecraft launching bangod ang nag-upod diri hindi tawo, hindi cosmonaut. No, ang panuwag sa mga spacemen sang Soviet Union, cosmonaut. Sa American spaceman naman niya, astronaut, no? Hindi cosmonaut ang nag-upod diri, meaning hindi tawo ang nag-upod sa Sputnik 2. Ginpabutyog nila sa kawaan ang upod diri isa ka ido, no? Kag ang ini nga ido nagahingalan sa kay Laika. Amo siguro may iban nga mga ngalan, subong ang ila sin ngalan kababayi Laika, no? Ginsunod diri. Rason nga naging famous ang ini nga ido nga si Laika, no? Gintawag na ini siya dayon the space dog or the space cosmonaut. Ining si Laika. Wala labot sa Sputnik 2 sa nasiling na naton. Ang una diri ang Sputnik 1 mga kabombo, no? Ang pinakaunang artificial satellite nga naglibot-libot sa orbit again launch sa tong October 4 of 1957. Kag amo ini ginsundan sa Sputnik 2, the first spacecraft to carry a living animal nga amo ni si Laika, isa ka ido ang nag-orbit, no, dito sa kawaan. Gin-launch ini subong adlaw November 3 of 1957. Ginsundan pag ini sa madason nga tuig sang Sputnik 3, isa ka research satellite nga gin-launch sa tong May 15 of 1958, no? Grabe ining programa sang Soviet Union, no, ining ila siniya nga Sputnik program mga kabombo. Makita naton sa Facebook Live ang itsura ni Laika nga amo nag-upod sa Sputnik 2 nga spacecraft mga kabombo. Ining ido nga si Laika, kung mamangkot kamo, kamusta na ni si Laika? Buhi pa siya o kon patay na? Unfortunately, ining ido nga nag-upod sa Sputnik 2 launching, mga kabombo, nagtaliwan na siya yan, no? Isa ini siya ka Soviet space dog nga nangin isa nagapanguna, the very first, although damo pagid nga mga animals nga ginpaupod sa launching sa mga spacecraft sang Soviet Union, isa na diri si Laika, no? Si Laika yati veterano gini siya nga ido kay amo ni siyang pinakauna first animal to orbit the Earth. Amo ni siya ang nagpatiyog-tiyog sa aton siniya nga planet Earth, no? Si Laika isa ini ka stray mongrel, no? Nakita na ni si Laika sa kadalanan sa Moscow, mga kabombo. Kag napilian ini siya bilang amo ang occupant sang Soviet spacecraft nga Sputnik 2, no? Gin-launch ini siya sa low orbit subong adlaw November 3 of 1957, and there was no capacity for her recovery and survival was planned, and she died, no? Babae ining ido, of course, Laika, female name, no? Nagtaliwan ini siya bangod sang overheating kag asphyxiation shortly before she was to be poisoned, mga kabombo, no? So nagtaliwan na si Laika, ining famous nga ido agin padala sa spacecraft nga Sputnik 2 agin launch, mga kabombo, 64 years ago. Ara, no, makita naton sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod ang itsura ni Laika, the space dog, no? Famous nga ido.
Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Without much ado, no? Amo ni nga daw ginadali-dali ko ginang aton sa iya iban pagidiri nga mga ginapaambit sa inyo mga kabombo. Kay excited na kamo, I'm sure, no? We're running out of time para nga matapos na naton ining nobela nga kasaysayan, True to Life Story, part 6 na, no? Sang kasaysayan nanday Noemi and Jay. Ti ato na kita kahapon mga kabombo, no, sa kasaysayan, An Affair to Remember. Sunod pa sa ambahanon ni Nat King Cole. And a page was torn out of time and space. Kinakulukan ta, gini kay gayuhom-yuhom, gigali si Noemi kag si Jay da nga nagapamati every day, oh, except Saturday. Our love affair may it always be a flame to burn through eternity. So take my hand with a fervent prayer that we may live and we may share a love affair to remember. Pao, nagayom-yom si Sir Eddie Laus. Sir Eddie Laus, good afternoon in the jazz. Ari lang kami gihapon ni Nanay Isabel, nagapamati, nagamonitor, diri sa syudad sa Victorias. Si Ma'am Ana Sinoro, I'm always listening every day. Bombo Jazz, thank you so much. Lani Paluay Javier, listening from Banga Totong. Hello, Lani. Good afternoon. Sumuman si Marisa Mahilom po. Good afternoon sa imo, Marisa Mahilom po. Si Yang Salaste, good afternoon sa imo, Yang. Excited na kumamati sang part 6 sang True to Life Story nanday Noemi. Sige Without much ado rin na, excited na si Yang, kagkamuman I'm sure, sa kasaysayan. Ikaanom kagkatapusan na nga sa nobela, agin pa ambit diri. Excited naman ako subong sa pagbasa man sa inyo nga ipadala diri nga love story, no? Padala kamo aber, no, ang ini nga love story ni ang ila sini nga ngalan di kunahuya gid man kamo usa lang kamo sang iban nga ngalan, no? Alias di gani code name. Ini gani si Noemi indi ni amo ang iya sini matudtod nga ngalan. Kag ni Jay indi man amo ni ang ila matudtod nga ngalan, no? Si Noemi alias lang ni 30 years old sa Negros Occidental. Di ko nahuya kamo, ti hide your name lang ang inyo sina true identity by using alias or code name. Pwede gid. Kung mahimo pa lang kung, like for example, iba niya no holds bar, kag gusto nila wala gid sila sang maitago. Amo na ang kaso nga pwede kamo kapadala sa inyo si mga pictures, no? With matching photos, photographs, and memories, no? Di kung may alias kamo, definitely alang-alang kamo pakita, no? Magpakilala sa inyo sina true identity. Ti amo na ti wala picture kay makilala gid kamo na daya kung may picture kamo. Pero kung kamo wala na nahuya kag ang inyo sini nga kasaysayan with your true and genuine name, no? Wala na sang wala na sang dapat nga i-hide, no? Pwede gid nga mapadala kamo sa inyo sa kasaysayan with pictures, no? Mas manami. Just like sa aton sining mga previews nga mga True to Life Stories nga naga-enjoy kita sang inyo sini nga mga photographs. Yari na, without much ado ang kasaysayan nanday Noemi and Jay, part 6. Dito na kita sang nagdesisyon si Noemi nga magpauli kay nagabusong na siya, no? Kaya nakita ni Noemi nga daw hindi pa prepared ining si Jay nga iya nga nobyo that time, no? Hindi pa prepared si Jay
nga atubangon ang iyan sini nga responsibilidad. That is why nag-decide si Noemi, mabalik na lang ko to sa papa ko sa Negros. Unfortunately, pagbalik din ni Noemi sa Negros, ahay ang papa niya na depressed bangod sa iya sini nga manghod nga nagdinungol. Di wala sang guts si Noemi nga isugid nga ang iya sini problema, kay ti kung manugid pa siya, madalma na gid si papa niya bangod sang problema sa iya sini nga utod, no? So nag-decide si Noemi nga hindi na lang gid magpanugid, mabalik na lang dito sa Bohol, kung sa din si Jay ang nagapamilit man nga balik ka na lamang dire. So amo na to, nag-decide nga hindi na lang manugid si Noemi nga nagabusong siya sa iya sini nga papa. Sa part 6, si Noemi ginsuguran niya ang iya sini kasaysayan pinaagi sa pagsiling. Dear Miss Jazz, gapa shout out by the way si Baby Ron, kagsubong man si Rizaldi Alunan. Abi mo Miss Jazz, na umpawan man ang kakapoy ko, mabatian ko ang mabugnaw mga tingog. Thank you. Rizaldi Alunan, good afternoon. Kag-ari na kita mga kabombo sa part 6. Kag dito na, sunod pa kay Yang Celeste. Sin ko Yang, isegue ko lang ni, no? Ang time na to nga nag-upod na sila kag gusto na ang time nga nag-upod sila sa isa ka balay ni Jay, dito na naibaluan ni Noemi ang matudtuod nga batasan ni Jay. Maukod gid nga tagpalamati si Yang, siling niya, ano ay han matudtuod nga batasan ni Jay. Amo to ang ginpabitin ko kagapon mo, ginhang ko lang kay wala na kita sa panahon. So ari mga kabombo, segue bulo balikan talong gamay, no? Para nga daw drama bala nga di para nga daw may angot kita, no? Dear Miss Jazz, nag-decide ko nga hindi na lang manugid sa kay papa ko nga nagabusong ako. Kaya nagbalik na lang ako sa Bohol. Grabe ang kalipay ni Jay. Ginsugat na gid ko sa bus terminal. Naglibog naman ang ulo ko kung ano ang dason ko nga himuon. Paano nako sini? Wala kami choice kundi atubangon initanan, Miss Jazz. Wala na kay balo ang akon lola nga dito ginaistaran ko sa Bohol. Ang akon sini nga tiyo wala man na kay balo. Pero ginamat-amat namon sugid na lang sa amon si pamilya kay wala na choice sa mga tiyo ko kag kay lola ko. Kag amo man si Jay, Miss Jazz, ginsugid naman kay nanay niya. Kag ginpabalos ang tiyo ko si Papa diri sa Negros. Balik ako sa Bohol kay nahadlok ko magpanugid sa kay Papa sang akon sa sitwasyon, pero wala gyapon, wala ako nakalusot kay ginsugiran man gyapon sa akon si pamilya sa Bohol si Papa diri sa Negros. Both sides, Miss Jazz, nakibot gid and they were so disappointed. Apang, wala na mahimo kay ara na. Sa pagpalipot sa istorya ko, Miss Jazz, nagkadto ang family ni Jay sa balay para maistoryahan ang plano para sa amon sini nga duha. Naistoryahan nila nga makabata na lamang ako antes kami nga magpakasal. Kaya kabudlan sa sitwasyon ko. So, Miss Jazz, gintapos ginamon ni Jay ang isa ka semester. Bisa nagabusong na ako, we decided to finish sa amon siniiya nga pag-eskwela. Kag nahuman namon ni Jay ang amon siniiya nga second year sa college. Pagkatapos sa amon sini klase, dito na kami nagpauli sa balay ni Jay, Miss Jazz. Maswerte lang ko, gapasalamat gid ko kay ka mga buot sang akon mga in-laws o galing inchakto gid. Yang ari na no, Yang Celeste. O galing Miss Jazz, inchakto gid ang hambal sa iban nga hindi mo gid makilala sang lubos ang isa ka tawo kung hindi kamo mag-updanay sa sulod lamang sa isa ka balay. Dito ko nakilala, Miss Jazz, ang matudtuod nga batasan ni Jay. Sadto sa amon balay, sa nagapangaluyag pa lang si Jay, puwerte gid sa iya kapisan. Pero sa ila gali balay, Miss Jazz, ang kamatuoran masakit.
Daw turn off ako una-una. Kay si Jay gali Miss Jazz, puwerte sa iya katamaran. Kagkasuplado pa. Nakibot gid ko Miss Jazz nga nagabato gali si Jay sa iya sini nga nanay. Wala siya matuod sang bisyo nga iban. Wala siya nagainom. Wala man siya nagapanigarilyo. Ugaling Miss Jazz kay ka palalagaw katama sang akon si boyfriend ang amay sang akon sinisadto nga ginadala. Pirmi niya ko Miss Jazz ginabayaan sa ila balay. Kag magsigi siya sang lagaw pagkatapos one time to naglisensya sa akon nga may obrahon sila sang amigo niya sa pihak nga barangay. Hapon na siya naghalin Miss Jazz, igo sa nagpauli kaagahon na the following day. Kay ako na lamang naibaluan nga nagdisco gali sila Miss Jazz. Ti sa amo to nga time nagabusong ako daw mabuang ako sa kaugtas. Kag masamila nga nagalain ang akon sini nga buot Miss Jazz sa lalaki nga sadto grabe gid ang kaluyag ko kay para sa akon amo na ini ang akon sini nga ideal man to be with for the rest of my life. Tapos amo galit ni Miss Jazz suli ang natabo. Abi mo Miss Jazz, ang malain pa kay ginatago niya ko sa ilas ni balay kay hindi siya gusto nga mabalan sang iban sadto nga panahon Miss Jazz nga may asawa na ko bisan wala pa kami nakasal. Kag may bata na kami dugay-dugay. Hindi niya ko Miss Jazz gusto nga magwa nga makitaan sang mga katupad balay niya sa makilala niya nga may nagabusong nga babayi sa ila balay nga siya amo ang amay. Abi mo Miss Jazz naluoy gid si nanay niya sa akon. Naglisensya na ko gani sa iya nga mapauli na lang ko. Bayaan ko na lang siya Miss Jazz. Kay kung magbata ako, siling ko, ibilin ko na lang, bayaan ko na lang. Sa iya sininga Iloy, ang akon sininga Bana, although wala pa kami nakasal. Pero nagapaminsan mga ako Miss Jazz nga paano niya kami ni mabuhi sang bata namon. Kay wala siya gani plano sa iya sininga kabuhi. Ang iya sininga lifestyle Miss Jazz nakibot gid ko. Opposite sa nakilala ko nga Jay sadtong nagapangaluyag pa lamang siya. Nakitaan ko Miss Jazz nagasalig si Jay sa iya nga mga ginikanan. Nagasalig siya bisan sa amon si pagkaon everyday sa iya ini ginaduso nga mga ginikanan para lamang nga makakaon kami. Sabi mo Miss Jazz si Jay sadto nakitaan ko wala gid siya sang effort abi. And he had no idea at all nga at least mapakaon kami. Makapangita sang bisan gamay lang nga trabaho agon nga maka-income man para nga makabulig-bulig kay pigado man ang iya sinimaginikanan. Dito Miss Jazz nakabatsyag ako nga ano ini ang akon sininasudlan man. Pero hambal sa ako ni nanay niya, hatagan ko lang anay sang chance ang iya bata nga si Jay. Base pa lang magbag-o siya kung makita na niya ang iya sininga bata ninyo. Miss Jazz gahibi ko permis sa nanay niya. Dra lang ako nagapautwas. Ang budlay pagid sa iya Miss Jazz kay hindi ko siya mahambalan o kung malaygayan. Ikatama gid sa iya ka isog. Kung hambalan mo siya Miss Jazz, akigan ka niya. Ti gabusong pa ko nga daan. Grabe gidayon ang kasakit sang buot ko. Kung mag-amo ini kasuplado sang akon sininga bana. Tugtog Miss Jazz nga nakabata ako. Kag ginadumdum ko ang hambal sang iloy niya, nga tagan ko sang chance si Jay nga magbago kay basi pa lang magbago kung makita niya ang amo sininga bata.
Bisan Miss Jazz na nakabata na ko, wala gid sa gihapon nagbag-o ining si Jay. Pero at the end of the day, Miss Jazz, bisan paano nakita ko nga palangga niya gidman ako. Amo na lang gid na ang ginauyatan ko, Miss Jazz. Kay kun sa batasan niya, sa iya siniiya nga ginapakita nga batasan sa ila sulod balay, do hindi ko, Miss Jazz, mabaton kag maagwantahan. Isa sa to kaadlaw nakatawag si Papa sa amon. Siling ni Papa kung gusto kuno namon ni Jay magpauli diri sa Negros kay may bakante nga obra sa ginaobrahan ni Papa, Miss Jazz. Kung pwede, siling sang akon amay, didto na lang kami ni Jay, kag didto si Jay maga-obra. Bali diri, Miss Jazz, kay that time ato kami sa Bohol. Una-una, Miss Jazz, hindi siya magpasugot. Kaya ti taga Bohol, gid siya mo. Hindi siya magpasugot nga magpauli kami diri sa Negros, kay nahalok siya nga mapahilayo siya sa iya sinima ginikanan. Kay very dependent gid sa kay Jay sa iya sinima ginikanan. Pero hambal ko, kinahanglan gid nga makapauli kami diri sa Negros para maka-learn siya, Miss Jazz, nga magtindog sa iya sini kaugalingon nga tuhod. Plus pangadaan nga ti, kung may bata na kami, ano na lang madugangan pang amon mga kabataan, kag plano pangadaan nga magpakasal kami after sa akon sini kapag bunag sa amon si first baby. Nakaibalo, Miss Jazz, nga si Papa ko, nakaibalo ako that time, Miss Jazz, nga si Papa ko na-convert sa isa ka pagtuluhan, sa isa ka religion. Kag si Jay nakaibalo man ko nga bisan amo na siya kasalawayon, kag kasuplado, nakitaan ko nga may kahadlok man siya sa Ginoo. Nakaibalo ko nga kung ang Ginoo na ang change sa kay Jay, plus pangati malaygayan siya abis ng akon sin nga amay, masaway siya sa akon sin nga amay, I'm sure mamati gid siya sa akon sin nga amay. In short, Miss Jazz, nakumbinser ko si Jay nga magpauli kami diri sa Negros. Kag nakapauli gid kami diri sa Negros, kag na-convert man kami nga duha, Miss Jazz, sa amo nga religion sang akon sini nga amay. Dako gid ang akon sini nga pagpasalamat sa akon sini nga amay, kay daw kaangay siya nga nangin anghel gikan sa kahitaasan. Kay siya amo ang nangin instrumento nga magbag-o ang akon sini nga bana. Nag-updanay kami, Miss Jazz, ni Jay, kag ang si Papa ko, ang akon si Bata, na nagserbisyo sa Dios. Dako gid ang kaayo nga ginbulig ni Papa. Of course, paghikot ina sang Ginoo, rason ko nga hasta subong nagaupdanay kami ni Jay. Hindi amo na kapos, Miss Jazz, ang tanan. Bat sang amat-amat na bag-o sang Ginoo ang mga hindi maayo nga batasan sa akon bana. Kag ako man, Miss Jazz, ang amo sing mabatasan kag gawi sang una nga hindi amo, by God's grace, nagbag-o kami. Makasilingig ko, Miss Jazz, nga siguro kung wala namo nakilala sang lubos ang amon siniiya nga Dios, ang amon siniiya nga Ginoo, Miss Jazz, ang aton siniiya nga Ginoo, siguro, Miss Jazz, asa subong nagaugtas ako kay Jay, ukon dali-dali na nagbulagay na kami. Wala kami nagdayunay. Pero bangod sang paghikot sang Ginoo, Miss Jazz, nagbag-o ang akon sini nga bana. Dili lang, Miss Jazz, sa sabat ang akon pamangkot sang una.
nga aamo ining ako nangin kapalaran. Layo lang kaayo sa akon handom, Miss Jazz. Gali kay ang Ginoo may plano gid sa akon kabuhi kag sa kabuhi ni Jay. God knows what's best for us. Hindi gid man kami nangin manggananon sa karon, hindi man kami perfect sa sininga kalibutan. Pero Miss Jazz, at least naka-experience kami sang kalipay nga wala ma-experience sang madamo nga tao nga may madamo man nga manggad nga wala nakakilala sa matudtuod nga Dios. Kis Miss Jazz, nagapamensar ko, what if nakatapos ko ka nakaobra ko may dako nga sweldo kag mahamungaya kaayo ang akon si pagpangabuhi pagkatapos wala ko nakilala si Jay nga akon karon bana. Di kundi sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, siguro wala ko man nakilala ang Ginoo. Kay ti lain ang banas kag ang rota sang kasaysayan sa akon siniya kabuhi. Well, makambalik ko, Miss Jazz, nga pilion ko gihapon ang sitwasyon ko subong. Ang manaagyan ko sadto. Kaysa ulihi, mambal ko nga malipayon gali ang akon sini nga madangtan. I'm so happy with my husband Jay. Nagbag-o na siya, Miss Jazz. Ako nagbag-o man. We're not perfect. Pero sa grasya sang Ginoo, we're both stronger people now. Ang amon sini nga married life, by God's grace, ka-okay gid. Malipayon nga nagakabuhi with God, with my husband, and 4 wonderful children. Nadugangan, Miss Jazz, 3 ang amon si kabataan ni Jay. Miss Jazz, before ako mag-end, please read this text sa book of Matthew chapter 6 verse 19. Bisan ano kadamo sang aton sini nga wealth in this world, time will come bayaan taman gihapon. Didto taya matipon sang manggad naton sa may ginatawag forever, which is in heaven. Thank you so much sa pagbasa sa akon kahapon lamang, Miss Jazz. Kag please let me know kung basahon mo na, Miss Jazz, kay para maka-tune in man ko kay kisadaw ka busy gid kaayo. Kag hindi ko makapamati nga sige-sige sa imo program. Kaya pangita man, Miss Jazz, ang amon siniya nga pangabuhian everyday. God bless you, Miss Jazz, kag sa imo program and more power. Truly yours, Noemi, 30 years old, sa Negros Occidental. Kon sa aton pa sini nga mga children's books, mga kabombo, ang ending, and they live happily ever after. Congratulations, no, Noemi and Jay. Tutuod na. Amo na gani ko nga agin pili ko ang ambahanon kaina nga opening song ko, ang Hoy Juan. Nga sa tawoya, ang tawoya, bisan ano pa na sa iya ka lain o kung bisan ano pa ka hindi amo ang batasan, may chance gid nga magbago. Sa tubang sang Dios siya, every day is another day, another chance nga magbago. Kag bangod man sa paggiya sang Ginoo, gingamit sang Ginoo bilang instrumento ang amay, no, ang papa ni Noemi. Agod nga sila ang ma-usher pabalik sa Ginoo, no? Kamakon mo ti ano kalayo sang Bohol kay hindi pa gusto si Jay nga magkadto diri, magstay diri sa may Negros. Pero God made a way, no? God made a way where there seems to be no way. Kaamo na ang panugod sa pagkilala ni Jay kag ni Noemi sa matudtod nga Dios. And by God's grace,
nagbag-o si Jay. Pati na ginako man ni Noemi nga nagbag-o man siya. Sa hindi amo niya nga pagginawi sadto, sa hindi amo niya nga pag mga binatasan sadto, no? So happy ending mga kabombo ang nobela ni Noemi. Wow, kanami lang gid, no? So ara sila subong nagapamati, no? Ang mag-asawa Noemi and Jay with their 4 children, kag si Papa man. So good afternoon lang dira sa inyo Kag amo na sa nasiling ko na gani. Basta ang Dios ara sa tunga sang pag-asawahay. When God is at the center of your marriage, bisan ano pa, kauyog, katayog, bisan may linog pa. Literal o kon linog bangod kay ginatayog sa mga pagtilaw sa kabuhi, ang inyo sini pag-asawahay, hindi gid mapugday, no? Bangod kay ang ginasaligan nyo, ang very core, ang maker sa ginatawag nga life, ang maker sa ginatawag nga marriage. The maker also of the so-called family. Congratulations, no, sa inyo, Noemi, kag subong man sa kay Jay. By the way, no, celebrate, no, sa ila sini nga wedding anniversary ang mag-asawa Noemi kag Jay. So advance happy wedding anniversary Noemi and Jay, and more years, no, more beautiful years with your children, kag eventually may apo na kamo, no? Tubtod sa apo, sa tuhod, apo sa dapadapa. So salamat kid Noemi sa imo siniya nga trust, no? Nga diri ipaambit ang imo siniya nga true to life stories. Or true to life story. Wala kita mga kabombo sang panahon. But before that, ani-anay ang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Psalm chapter 119 verses 49 to 50. And it says here in different version. Una kita sa New International Version, din nagasiling, remember your word to your servant, for you have given me hope. My comfort in my suffering is this, your promise preserves my life. Sa King James Version na lain man, no? Although the same thought, for lain ang mga tinaga. Remember the word unto thy servant, upon which thou hast caused me hope. This is my comfort in my affliction, for thy word hath quickened me. Sa New King James Version, mga kabombo, ang Psalm 119 verses 49 to 50 nagasiling, remember the word to your servant, upon which you have caused me to hope. This is my comfort in my affliction, for your word has given me life. Salamat gid sa inyo paupod mga kabombo. Salamat gid sa upod sa pagtapos naton sa True to Life Story ni Noemi and Jay, mga kabombo, sa sulod sang 6 kaparte, no? For 6 consecutive days, mga kabombo, except sang Sabado galit, no? Kay may Domingo pa kita. At least natapos naton ang True to Life Story ni Noemi and Jay. So kung kamo mayara man sa mga kasaysayan, kaangay sina, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Sa liwatin ng inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!